Simple nga diri sugad sa negaraan nga selebrasyon si singa tuig ang 2021 Las Navas 72nd founding anniversary didasan pagtagad sa mga panurundon nga health protocol sa pandemya kontra sa COVID-19. Pero sa luyusin sini subay sa Proclamation number 2019-07-01 series of 2019 diin ini nagdideklara nga ang Hulyo 8 bilang local holiday sa bungto sa Las Navas, Northern Samar. Tungod sini nga proclamation nga ginpalusad ni Mayor Arlito Tan Sr. sadtong Hulyo 5, 2019 nga tanan nga government agencies dida sa coordination sa LGU sa Las Navas ginkikinahanglan ang takos nga suporta sa maburuhaton sini nga selebrasyon. Sini ang local government sa Las Navas igin celebrarya na ang 72nd founding anniversary sini nga adlaw. Diin sayo nga Thanksgiving Mass ang ginbuhat nga ang celebrant si Reverend Father Erwin Anyusa. Sugadman, ginpangunahan ini ang mga nag-atender sining espesyal nga aktibidad ni Mayor Arlito Tan Sr. Ini bilang paghinumdom san paghimu ang nga bungto pinaagi san Executive Order number 238-1949 nga ginpalusad ni dati Presidente Elpidio Quirino. Ada sa 347 packs san frozen and processed assorted meat ang nadakop sa Joint Forces san Bureau of Animal Industry Region 8 o BEI ngan Provincial Veterinary Office of sa Northern Samar Allen Port sa Don Julio 5, 2021 didto sa quarantine checkpoint sa Balicuatro Port, Barangay Luok, Allen, Northern Samar sa nga private vehicle karga ang 12 nga box sa assorted processed meat nga may market value nga 80,000 ka pesos ang nabisto banda alauna san kulop sa nasabi nga pizza masobra sin 240 ka kilo ang nakumpiskar nga item initikang sa National Capital Region karga san sayo nga van sakay san Ruro Vessel ngan igda transport kunta sa mga lugar sa Region 8 diin pakyas ini nga magpresentar sin mga dokumento o permits ngan ini nga undocumented meat products dahil nga gin turnover sa Department of Agriculture quarantine checkpoint sa Allen Port. Samtang si Governor Edwin Ong Chua nag-order para sa temporaryo nga pagban sa masulod nga mga bakting and pork products gikan sa ibang mga probinsya bilang precautionary measure kontra sa African swine fever. Sa koordinasyon sa Allen Municipal Agriculture Officer Miss Judy P. Murado ngan Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Mr. Alberto Cabacang ang confiscated items dahil nga igin disposed ngan igin lubong. Saya na padayon ang intensified quarantine checkpoints sa mga nakasit up sa kada entry point sa Norte San Samar. Inituyo para igprebintar ang pagsulod sa infectious disease tikang sa hayop, meat products ngan para maprebintaran ang paglarab sini sa probinsya sini nga African swine fever o ESF.